Mag-aamba kita sa ambahanon sa Ginoo. Amen? Sige, mag-worship ta. Hallelujah! Salamat, Ginoo. Hallelujah! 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 Mamo ginaamba. Hallelujah! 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 Mamo ginaamba. Makatilingala ang imong agugma, wala nagkakambyo patud sa Ginoo. Mamong misteryoso, nagkakaumpawan ako, wala may makatublag sa kunpat. Hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah. Mamo ginaamba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mamo ginaamba. Gugmamo ga sorpresa, nag-aalalawas ako nga kasadya sa imo presensya. Magsinadya kita sa presensya sa Ginoo. Kaayo mo ga sililiga, gahatag sang kapawa sa tanan nga tinuga. Kantahon ta, hallelujah, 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 oh, ginaamba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gumamo ginaamba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gugma mo kantahon ta ang gugma mo ginaamba na wala instrumento. Hallelujah, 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 hallelujah. Gugma mo ginaamba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gugma mo ginaamba. Hallelujah, singgit, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gugma mo ginaamba. Hallelujah, yeah, hallelujah, Jesus. Salamat, Ginoo, makakanta lang gid kami tungod sang grasya kag kaluoy mo, Ginoo. Makabayaw lang gid kami sa mga kamot namon tungod lang gid sa imo, Ginoo. Kag magakanta kami, Ginoo, sang wala katapusan nga pagkanta. Hallelujah, Jesus. Gugma mo ginaamba. Gugma mo ginaamba. Hallelujah. Gugma mo ginaamba. Hallelujah. Sa kabukiran kagadagatan, upod ko suba kalalagan, puno ko sang kalipay kay si Kristo ang nagahilway. Kahudyak sa kamatuoran, madayaw sa adlaw nga tanan, kag mag-amba sang matahong mga gugma. Ambahon gugma mo sa kahangturan, ambahon gugma mo sa kahangturan, ambahon gugma mo sa kahangturan, ambahon gugma mo sa kahangturan. Sa kabukiran kagkadagatan, upod ko sumagadalagan, puno ko sang kalipay kay si Kristo ang hallelujah, salamat, Kahudyak Ginoo. sa kamatuoran, Madayaw sa adlaw nga tanan, kag mag-ambas sang matahong, ang bahon tang gugma sang Ginoo, ang bahon gugma mo sa kahangturan, ang bahon gugma mo sa kahangturan, ang bahon gugma mo sa kahangturan, ang bahon gugma mo sa kahangturan.
magsaurong sang tudo kay Jesus. Oh, hallelujah. Kung makilala kanila, sila magsaot upod sa aton subong. Ang bahon gugma mo sa kahangturan, ang bahon gugma mo sa kahangturan, ang bahon gugma mo sa kahangturan, ang bahon gugma mo sa kahangturan. Hallelujah. Ang bahon Hallelujah. Ang gugma mo sa kahangturan. Hallelujah. O Ginoo. Balaan, balaan, balaan ang Ginoo nga makagagahom. Ang iya gamhanan nga presensya nagalikob sa bugos nga kalibutan. Oh, hallelujah. Salamat gid Ginoo. Naging pakabalaan mo kami. Salamat Ginoo, naging pangimatsyan mo kami sa cross. Salamat, naging patawad mo ang amon mga sala. Salamat, Amay. Hallelujah. Maluhod kita, Hallelujah. magubas ang korona sa tiilan ni Kristo. Ang kadako sang kaluoy kagugma sa tiilan ni Kristo. Gahibi balaan, balaan, gahibi balaan, balaan, gahibi balaan, balaan, ang kordero mo, Ginoo, kordero sang Diyos. maluhod kita, magubas ang Korona sa tiilan ni Kristo. Ang kadako sang kaluoy kagugma sa tiilan ni Kristo. Gahibi balaan, balaan, gahibi balaan, balaan, gahibi balaan, balaan, ang kordero mo. Hallelujah. Kagahibi sa pagkabalaan mo, kung ganun gid ang ngalan mo. Balaan, balaan ka Ginoo, matarong ang pagkumala mo. Gakambyo ako sang pagkabalaan mo. Salamat Ginoo sa presensya mo, sa presensya siya sang labing mataas. Gamay ako, wala gid papabugal. Kung makita kong kaalam mo kagahom, mahuya kagaduko ako sa presensya sang Diyos nga balaan. Katahong magtanaw sang grasya, ginakuha mo tanan kung asala. Salamat dako Lord. ako nga Pagkamangha, kagahibi sa pagkabalaan mo, kung ganun gid ang ngalan mo.
pinakabing nga apo. Paghukom nimo Ginoo, matutumtod kag insakto. Nagkahibi sa pagkabalaan mo, tungganon gid ang ngalan mo. Balaan ka Ginoo, matarong ang pagdumala mo. Kakambyo ako sa pagkabalaan mo. Kakahibig sa pagkabalaan mo, tungganon gid ang ngalan mo. Balaan ka Ginoo, matarong ang pagdumala mo. Hallelujah. Kahit kambyo ako, Hallelujah. sa pagkabalaan mo. Kakambyo ako sa pagkabalaan mo. Dalayawon gid ang aton nga balaan nga Dios. Sa imo lang gid Lord, ikaw lang gid ang tako sa pagdayaw. Ikaw lang gid ang himayaon kag wala na sang iban pa. In Jesus name. Amen and amen. Hallelujah. Sa libro sang bugna na butang didto, ang 24 ka elders nagayaob, nagaluhod, kag ang ila korona ginabutang nila sa atubangan sa aton Ginoo. Kag nagahambal sila, nagasinggit sila, balaan, balaan, balaan. Ang pinakamataas nga pagdayaw sa Ginoo, amo nga paghambal sa iya nga siya, balaan, holy. Holy siya. It is not goodness, it is not even love, but holy, holiness. Balaan ang aton Ginoo. Kakita nagakambyo, nagatransform. Every time magatubang kita sa isa ka balaan nga Ginoo. Salamat gid Ginoo. Ginadayaw ka namon, Yes. ginasimba ka namon subong nga aga. Yes, Lord. Hallelujah. In Jesus' name, amen, amen. Plakpakan tang Ginoo. Hallelujah. Wow. Again, salamat gid kag maayong aga sa tanan. No? Subong aga, magapadayon kita sa aton serye nga ginatawag nga Love Like Jesus or maghigugma kaangay sa kay Kristo Jesus. Maghigugma kita. Wow. No, grabe ini nga ginatawag sa aton ang paghigugma nga kaangay sa aton nga Ginoo. Kag sa sini nga aga, ang subtopic naton is about love, no? Love like Jesus. So pagas kuha naton ini. Ginkuha naton sa John sa book ni Juan, kapitulo chapter 13 verse 34 to 35. Kag ini basahon ko lang sa Ilonggo, sa iligay nun. Ginahatag ko sa inyo ang isa ka bag-o nga sugo. Maghigugmaanay kamo. Subong nga ako nagahigugma sa inyo, sa amuman nga bagay kamo dapat kamo maghigugmaanay. Kung nagahigugmaanay kamo, dayon ang tanan nga mga tao makahibalo nga magintutunan ko kamo. Mga utod sa pagsugod pa lang sang verse, no? Ginatawag na kita, hindi ini siya suggestion. Hindi ini siya nga advice nga ginahambal sa Ginoo, ginamando niya, ginacommand niya nga maghigugmaanay kita. Sa English, command, I command you. So ginamando, ginabutang diri sa translation is diya sa Ilonggo, ginahatag, no? So but nas nami ang term nga ginamando. So kung ikaw gali Kristiyano, ginatawag mong ikaw gintutunan ni Jesus Christ, ginatawag mo ikaw imulawas nga Kristohanon, ginatawag kita gali tanan nga magigugma. Grabe, no? So ano ni bala? Ano ning ginatawag nga pagigugma? Kay lain ang kwan ang higugma sa Ginoo, no? So before that, wala ko lang mabutang diri sa aton nga PowerPoint, pero i-kwan ko lang anay ang types, ang kinds sang love, sang pagigugma.
may apat nga gin-group na together. Apat ka klase sang paghigugma. Ang number 1 is eros, no? Ginatawag eros, Griego, ini sa Greek nga word, no? Kag ini nga eros gina-refer ini sa mga atong mga mag-asawa or mga lovers, no? It's a physical love. Ang ginatanaw mo physical lang, eros na siya. Or passionate love. Ang number 2 is philia, no? Philia or phileo. Amo ning paghigugmaan ay between friends, mga mag-abyan. Philia or filio. Okay? Or equals. Amo na, may abyan ka, ang ginatawag nga higugmaan ay is philia. Number 3 is storge. Storge. Amo naman ini nga paghigugma sang mga ginikanan para sa ila kabataan. Storge or mag-ulutod, no? Sister, brother, parental love, storge ng tawag. And then the highest. Amoy ning pinakamataas nga paghigugma, kag amoy ning pagatunan ta subong aga, ang ginatawag nga agape. Amot kabati na kamo sang term, agape. No? Amoy ni ang love nga gintudlo sa aton Ginoo, Kristo Jesus. Kag ini siya nga love, ginatawag nga sacrificial love without conditions. Wala kondisyones. Kag ini siya ginpakita gid sang aton Ginoo pinaagi sa pagkamatay niya sa krus. Okay? Sige, next. Sige. Ang isa kun ikaw, ako Kristiyano ko, kamo Kristiyano man, kag ang pinakamataas naton nga handom, no? Nga makita tanan mangin kaangay ni Kristo Jesus, tama? Ang pinaka-goal naton, no? Ang pinaka-aton nga ginahambisyonan. Yes, makabulig ang ihibalo naton knowledge about God. Ang pag-understanding naton about His character. Makabulig ina sa pagpalapit naton sa Ginoo. No? Pero ang pinaka-goal gid sang Kristiyano, matun-an niya kung paano maghigugma sang wala kondisyon. Okay? Unconditional love, sacrificial love. Amo nang pinakamataas naton nga handom as a Christian, no? Kay parte sina ang aton Ginoong Hesus nagtudlo sa aton paano magpalangga. Kag sa Romans 8:29 naghambal didto nga dapat kita mangin kaangay sa iya imahen, just like Him, image of His Son, Jesus Christ. So ang goal naton mangin Kristo hindi lang in outside, no, nga kabuot sa imo, pero inside nagabatyag kagid sang pagigugma sang Ginoo. Number 1 nga trait ni Jesus Christ as a Son of God, number 1 ang pinakanauna gid is He was always gid siya obedient, nagasunod gid siya sa Amay. Kagita amo man sa John 8:29 na siya, no? Dapat kita tanan makaibalo magsunod sa ginsugo, sa pulong sang Amay naton. Kag ang purity dapat hindi gid dapat madula sa isa ka Kristiyano. Pure ang heart, wala sang malisya, wala sa mga vested interest, no? Every time makipag-deal kita sa tao, ang intensyon naton wala sang bahid nga malisya or selfishness. Amen? Okay. Kag si Jesus, He loved people, nang higugma siya, selflessly, wala iya ginapanumdum, ang iya kaugalingon niya. No? Kaya kabalo ka, kung nara ka sa kalibutan, subong, well, siyempre natural sa kalibutan, nga unahon mo gidlawas mo. No? Pero ang ginatudlo sa aton Ginoo, nga unahon ang iban. Karon padaluman tana siya. Amo man nga gi-command niya, ginmanduan niya ang iyang mga disipulo, iyang mga gintutunan nga maghigugmaanay, no? Ari na subong kay kita, follower man kita ni Jesus, no? Kung ikaw follower ni Jesus, gintutunan ka, disipulo ka, disciple ka ni Jesus. Kag kung disciple ka ni Jesus, ginamanduan ka nga paghigugma. Higugma. Nanamian, gid ko subong kay ang topic ta about higugma. Kabalo naman mo, February subong. Tomorrow is, well, it's a celebration of love, no?
So, the whole month of February is love. Okay, kanami mag-start kay January, nagsugod kita about ang aton nga topic last time. And then, gin-follow up about love. And all through the year, sa sininga tuig 2022, dapat kita magtuon sa paghigugma. Okay? Higugma nga hindi lang ordinaryong higugma, pero higugma nga wala kondisyon. Okay? So, may problema lang galing sa mga disipulo. No? Kay si Jesus, gin-demonstrate niya, ginpakita niya paano siya magigugma. Nga nagpakamatay gid siya sa aton, sa cross. No? Hambal niya gani, wala na sang mas mataas pa nga pagigugma. Kundi ang pagpakamatay sa imo nga abyan, sa imo utod. Grabe kataas na nga pagigugma. And most of us, pila sa aton, ang makahambal sina. Kaya hindi man kita makahambal nga, ay panginmatyan, tagid kaya. No? Yata ko gid ang akon nga kabuhi sa imo. Pila sa aton makahambal sina at this stage, daw wala pa siguro. Daw hindi pa ta ready, no? So, amo nang itun-an naton. So, paano maghigugma pareho or kaangay kay Jesus? Sige, next. Tres. Tres. Next. Okay. Sa John 3:16, amo gini kun mga utod, kung may i-memorize ka mo nga verse of scripture, ginasuggest ko nga unahon taniyo ang John 3:16, no? Kaya amo sini siya ang pinaka foundation sa aton nga pagtuo when it comes sa paghigugma. Hambal dire, kaya ang aton Ginoong Dios ginpalangga gid, ginhigugma gid ang kalibutan. Dala na tanan nga creation. Kita kag ang tanan ginhigugma niya. Amo pa nga ginhatag niya ang iya bugtong nga anak nga pinalangga niya gid kayo nga si Jesus Christ. Para ihatag ang kabuhi para sa aton man kabuhi. Kay patay ang tawo. Sang nahulog ang aton nga si una nga mga ginikanan, si Adan kag si Eva, napatay man ang katawhan. Pero ginabalik ina sang aton nga Ginoong Dios through Jesus Christ by the power of the Holy Spirit. So meaning to say, kung magpalangga kita, maghigugma kita pareho kay Jesus, ginauyatan naton ang kalibutan loosely. Anong buot ko sing ganon? Mga utod, kung i-analyze naton subong aton nga heart, ano ginang pinakapalangga mo? Ari ka diri subong sa kalibutan, okay? So hindi manigar nga siyempre ma-touch ikaw, no? For a while, ito ma-open up ko sa inyo. For a while, there was a time in my life nga gusto ko gidamo-damo kwarta. Oo, damo-damo, gusto ko mag-negosyo, gusto ko gidamo-damo kwarta mo na. Kag it's natural, no? Arita sa kalibutan, may need, may kinanglanon kita. Kag at the time, sa akon stage, sa akon pagtuo, binakon nga ang solusyon sang tanan, kwarta. No? But hindi gali. Hindi gali. Sa na-realize ko nga hindi gali ang kwarta ang pinaka goal naton diri sa kalibutan. That's the time nga daw gin-shift ko, gin-silo ko akong focus. From money, pinagi sa nagsaylo sa focus sa faith, sa pagtuo kay Jesus Christ. Kag dito ko na prubahan, no? There was a stage in my life, may parte sa akong kabuhi nga nadula ang tanan, mga utod mapati nga mo kun sini nadula tanan. Nadula ang kwarta, hindi na ako magpadayon kay do ka ako bugat man bala, no? Pero nadula ang tanan, ang akon lang gid ginauyatan ang akon nga pagtuo. Kag kaayo gid sa Ginoo, katampad gid sa iya, wala niya ako ginpabayan. Amo man sa inyo. Amen? Do not worry, hindi iya kamo pagpabayan. Kay palangga ya kita tanan. Amen? No? So hindi ta mag-uyat sa kalibutan on nga mga butang. Palangga mo bali ang imo nga balay, imo nga auto, imo nga even ang aton families, no? Nga abi naton kung kisa gina-idolize ta na, may isa ko kakakilala nga bata, palangga ya kayong bata niya. Do himuon yung tanan para sa bata niya, do gina-idolize bla tanan-tanan na lang gina-spoil niya. Ti hindi gali amo na. Kaya pat sa Ginoo gid ang aton focus. Amen? Ara nakuha niyo ko?
Okay. And then, na-recognize naton nga tanan-tanan ini, ginpahulam lang sa aton. Ang aton lawas, ang aton nga ginhatag sa mga blessing subong diri sa kalibutan, ginpahulam lang ina sa aton sa tanan. And there will come a time, may maaabot nga tiyempo, nga ina tanan, kuhaon, gapati ka mo sina. Every time mo bala kapila naman ko nakakadto sa funeral, no? Ako nagbas-bas, anong tawag sina sa funeral nga sa lubong bala? Ikaw naghatag sang nalipat ko sa term. But then dito ko na-realize every time magbas-bas ko, amo na ang focus sang message during time sang funeral, hindi sa napatay, kundi sa mga buhi. Kaya pa kita diri mo. Ato yung napatay, well, maybe ato na siya sa langit. Okay? So tapos nang iya nga time diri sa kalibutan. So tanan gali may katapusan. Amo na nga we hold on loosely, hindi ta mag-uyat gidugot. Ang uyatan talang hugot ang aton nga pagtuo sa Ginoo. And then mga points lang ni mga utod ha kay amo ning reflection ko last night. So isa-isa ko lang. Kung sino may kinanglan nga kaya naman naton buligan ta. No? Kay there will come a time nga kita matubang sa aton Ginoo kag pamangkuton niya kita ano ginhimo mo sa imong kabuhi. Hindi ka man kambal nga, Lord, grabe negosyo ko, successful kayo negosyo. Damo ko kwarta, do hindi naguhanin kabalo kung ano kong pagasto. No? Or damo ko sa mga abyan, mga hindi lang man kwarta. So hindi ano mo among nga sabat. Ang sabat nga matuod sa Ginoo, anong ginhimo mo sa kabuhi mo para sa iban, no? Kung may opportunity ka malang magbulig-bulig. The other day, last Thursday, ato ko sa Dumaguete, no? And then, nakakaon kami sa isa ka lugar nga may nagpakilimos dito, may nagpakilimos. Mga utod, so nakita ko ang guya niya, may mask siya, may mask. Pero ang iya mata nga isa, ari sa babaw, kagang isa ya ka mata, ari sa dalom. Disfigured ang iya nga guya. Kag dito ko na-realize, no? Siguro grabe ning kabuhi sini nga babae siya, may edad na. Ini nga tinuga. Ini nga tawo, grabe ang nagyan niya sa iyang kahimtang sa ano, grabe disfigured ang guya niya mo. So doon naka-feel ko blas ang compassion man, gina-imagine ko lang ang naagyan niya sa kabuhi niya. Siguro gin-reject siya, no? Grabe ang natabo, I think, no? So gintagaan ko siya, gamay lang mga bulig, para lang, hindi gin man makakuan sina. But for me, it is though part nga maka-alleviate sang iya nga kahimtangan. Amen? Nakuha niyong buot ko sa ganon. So kung may time, may oportunidad ka mo makabulig sa iban, buligi. Hindi pagpalampasa. Mambal ka, ikuan niya man na niya kwarta, gasto ni, amo niya, hindi na imo problema. Basta ang heart mo, ang intensyon mo, pure, bulig. Nakuha nyo? It will be credited sa imo, sa Ginoo. Okay? Next. Ang aton Ginoo, Jesus, undiscriminated, wala siya gapili kung paano niya ipakita ang pagigugma. No? Sa aton kabuhi diri, hapos magigugma sa nagahigugma man sa aton, sa nagapalangga sa aton, tod na. Hapos magigugma, iplangga ako na, iplangga taman ka, mga barkada ta, pamilya ta, kilala ta. Hapos magpalangga, no? But then, ang Ginoo wants to take it a step further, mas taas nga pagigugma, and to love our enemies. Mga utod sa tutuod lang, makonfess ko sa inyo, ginabudlayan man ko at this point in my life. Ikabudlay tuod. But then ginatudluan ko akon nga kaugalingon gali nga hindi. You don't look at kay magtanaw ko sa imo enemies, ang nakita nimo ang ginhimo niya sa imo, correct? But then magtanaw ka nga ginhimo niya to, may mga issue man siya gali. May mga problema, may mga struggle man sa kabuhi. Kung dito ka mag-focus, mas maintindihan mo siya nga hinimo niya to, kag kung maintindihan mo na siya,
though may gamay nga alleviation sa imo nga ang feeling mo bla towards sa iya nga hard, no? So amo nang ginabulig ko, ginahambal ko sa akon kaugalingon nga ini nga tao may mga issue man nimo. Ti tanan kita may mga issue man. Dapat ko lang ni siya intindihon nga amo tong hinimo niya. Nakuha niyo ko? So kung intindihon mo siya, daw nagamagan. Kag nag-abri ang genhaan nga matun-an mo man siya. Well, hindi magid pagpalangga, pero pag intindi anay. Okay? To be frank, no? Intindihon mo lang siya anay. Siguro it's a step. No? Okay? Sige. And then, ang Ginoo tagin pakita niya ang iya pagpalangga, pinaagi sa pag-ayo, heal, pagpakaon, pagministro sa mga kinahanglanon, sa mga tao nga ari diri sa subong. Even atong mga tao nga naghambal nga ilansang siya sa krus. Ilansang sa siya krus. Ginigugma niya itong mga utod. At that time nga rin siya di. Kabudlay, gali, grabe ang aton Ginoo. Mga kataas ang iya pagigugma niya sa aton niya. Kabudlay, i-follow ko naton nga insindiyon. Gid kag mga utod, ari ho. May 12 ka disipulo aton Ginoo. 12 sila, correct? Pero isa ang nagluib sa iya, nagbetray sa iya, correct? Pero mga utod, sang gabi, sang katapusan nga panihapon, Last Supper, ginugasan niya ang tiil sang 12, including kay Judas. Including sa nagluib sa iya. Kabalo ang Ginoo. Kabalo Ginoo nga iluiban siya. But then, ginpalangga niya si Judas until the end. Ginpalangga niya. Grabe, gid ang aton Ginoo. Impakita, gid niya. So, ang aton niya, ang aton response, ang aton nga answer sa pagpalangga sa Ginoo. Yari gali ho, mga autor, bago ko malimtan, amo na lang niyo, makapalangga, makahigugma gali kita, kay kita, ginhigugma una sa aton Ginoo. We love because He first loved us. Amen? Nan. So kung matun-an tagali, kinanglan ipakita anay sa Ginoo sa imo kabuhi. No, to sa imo kabuhi ipakita niya kung paano siya magigugma. Kag kung mahibal-an na nimo, ma-experience na nimong iya pagigugma, ikaw man makahigugma. Until such time, mabudlayan gid ta. So sa akon siguro at this point in my life, with what is going on nung gakalatabo sa kalibutan, sometimes daw ginapahatag ko na lang sa Ginoo, hindi ko ka-react. Na doon na kuan na ko bala, mga kay COVID, tanan-tanan ga kay tabo, election, ang imminent nga gira sa Russia, no? Wala na ko kuan kay everything has a purpose sa akon. Ako na iyang pag-insindi. So ginahatag ko na lang sa Ginoo. Okay. He made a point ang aton Ginoo nga magminister sa mga Samaritano. Ang Samaritano kontra gini sa mga Hudiyo. Pero sa John 4 ginpakita niya sa isa ka palanggiran atong Samaritan woman bala. Ginhatag niya ang kaluwasan, gin-offer niya ang kaluwasan sa mga Samaritano. Kag atong good Samaritan kadumdong mo sa story, no? Ang Samaritano pa ang kontra pa sang mga Hudiyo amo pang nagbulig sa isa man ka Hudiyo. So wala ginalimit sa Ginoo gali. Wala siya nag-set limitation, no? Nga imo higugmaon ang imo lang kilala, but then higugmaa ang imo nga kontra. Next. Kung maghigugma pa kaangay kay Jesus, umot singanon sini nga hindi kita magpili sa aton higugmaon. Kay sa James, sa libro ni James, na hambal dito, nga ang favoritism ko no? Based on financial or social status, hindi ang maayo sa Ginoo. Ari mga utodo. Confession naman. Kabalo ka ang kabuhi kuno sa isa ka pastor is an open book. Hindi mo inalan i-share mo gid no kay tanan nga experiences as a pastor, it's a lesson that has to be shared. Dapat ipakita, ihambal sa tao para mabalaan nila ang mga eksperyensya sang isa ka pastor sa Ginoo. Amen? Nakuha nyo? Okay.
There was a time nga nadula, nambal ko na kaina, nga nawad-an, gid ko kwarta, naubos tanan. Mga utod, galain, galing tanaw sa imo sang tawo. Kung wala ka kwarta. Tud na, lain ang tanaw nila. Oo. Kung may kwarta ka, maski ano ka pa kalain, drug lord ka pa, uy, lain tanaw Manila. Nako, yung buot kasi ngayon, ang aton Ginoo nagtudlo sa aton nga maski may kwarta na siya or may posisyon na siya, ang tanaw mo sa iya pareho lang gyapon. Maski wala siya kwarta. Kaya ang ginatanaw naton ang pagkatawo. Amen? Nan. So leksyon ina. Pero siyempre wala lang. Pabayaan ko lang and then I bless them. I bless ko na lang sila. Tanan nga katawhan dapat itrataron naton nga may dignidad kag respeto. Okay? Treat every person nga may dignidad kag i-respect gini mo, i-respeto. Although siyempre ang respect is earned. Ang respeto bla gina-earn na siya anong earn gani? Gina-earn naton. So you have to show to pakita nga may ikaw respetuhan nun man para ang tao marespeto sa imo. Amen? You show respect so that people will respect you. It is earned. Okay? So, amo nang isa ka point. And then, kinahanglan gid naton may mga biases ang aton tagipusoon. May mga prejudice nga inatawag. Kakasuna naton tanan racial prejudice. Butsi nga nun, makakita ka sang, for example, wala ko man example lang mga utod ha. Makakita ka for example, mga badyaw, mga negrit, ate, tanan na sila creation sa Ginoo. Dapat we treat them as equal. Hindi naton sila pag-look down. Okay? Amo nang ginapangayo sa aton sa Ginoo. Kabudlay. But if we call ourselves Christians, we must learn. Dapat naton gininimatun-an. And then, religious superiority, mga makuan ko, matouch ko ni kay siyempre. Sometimes, hindi magigita kakalabanan, ginapanumdum natin nga damo na tayo naibalaan sa Bible or sa theology or sa kwan, nga ginatanaw tang lawas, nga, damo ko yan naibalaan sa mo. Hindi dapat. No? Kayang ina nga kahibal, nga knowledge, ina nga kahibalo, ginataglan na sa Ginoo. So, we don't look up sa aton lawas, but equal tanan. Amen? None of that belongs in the life of someone who wants to love like Jesus loves. Kay kabudlay magtuon, paano magigugma si Jesus kung tanan ini ari sa heart naton? Remember ha, ginatun-an naton ang aton nga kaugalingon sa paghigugma pareho kay Jesus. Okay? Next. Ari pagin mga utod, medyo nami ni nga palanggiran, no? Ini siya about the story of the rich young ruler, no? Manggaranon nga bata pa. Kag nagkadto sa kay Jesus, nagambal siya nga, Ginoo, ano dapat ko himuon para maagom ang ginarian sang Dios? Hambal sa Ginoo, tumana ang 10 Commandments. Ano sabat niya? Yes, Lord, tuman ko tanan. Perfect. Wow, grabe. Perfect yung 10 Commandments ko, no? Sige lang. And then, ti amugali, ang bal ni Jesus. O sige, ibaligya ang tanan mo nga, possession bala, ano gani silong guman? Propidad. Imo nga propidad. So, ibaligya. Kaya may issue gali ang ining niya, rich ang ruler, ang issue niya is ano? Greed. Dalok. So, munang issue na identify dahil ni Jesus. So, ibaligya para makuha. Ahay, wala siya kapasar. Kung if you read the story, naglakat ang young ruler, loy-loy pako niya. Kaya wala agad siya nakatuman. Pero sa aton, kung may makilala kita, even na aton nga makapamilya, kung may mga nakita kita nga hindi amo sa ila kabuhi, it is our responsibility
nga ipakita sa ila, ihambal sa ila in a good way nga makamarbato nila nga sala ang ila ginahimo. Nakuha niyo ko sa inyo mga utod. Kung may ikaw, may abyan ka, nagapangkurakot sa gobyerno, for example, no? Naga-bribery, ipakita lang sa iya, bro, hindi ba na tama? Kay, hindi inaamo ang gintawag sa aton Ginoo. Kung hindi ang pagbatunon, nadula na sa imo responsibilidad, no? Wala na sa imo. Kinahatag mo na sa iya ang warning. Bahala na sa iya kabuhi. Okay? Pero importante gid nga ipakita na ipakilala sa aton, even sa families naton, sa mga bata naton, kung may ginahimo sila nga hindi amo, ihambal. Kag i-correct sila nga sala ang ila ginahimo. Nakuha nyo? Because it is the perfect love. Telling them the truth is love. Kung ginakonsente naton ng ila, hindi amo nga batasan, hindi na love. Abi naton love, hindi na love. Hindi na pagigugma. Kay later on, they will be worst. Hindi sila maayo nga tao. Di paano nang higugma karon? Pero kung ang pagigugma mo tama, you will tell them the truth. Okay? Next. Okay. So kung naintindihan na natin paano magigugma aton Ginoo, mas madali magigugma sa iban. And then, ma-start ko close, no? Based ato sa ginhambal ta kaina, may 4 ka pinaagi. Paano kita magigugma kapareho or kaangay sa pagigugma ni Kristo Jesus sa iban nga tawo. Number 1. Okay. Batunon naton ang iban, paagi, kaangay sa pagbato ni Jesus sa imo or sa akon, no? Mga utod, tanan kita dire, ginbaton si Jesus, right? Nga imo, Ginoo, kag manluluwas. Correct? Lord and Savior, ginbaton mo. Pero, do you realize nga ginbaton ka man? Liwat. Ginbaton mo si Jesus mo, nga imo Lord and Savior. Pero deep in our hearts, sa ating tigipusoon, aware kita nga ginbaton man kita sa aton Ginoo. Kay kun kung wala ka realize nga ginbaton ka gali, may ginatawag nga condemnation, self-condemnation ina. Kung wala ta ma-realize nga ginbaton ka ni Jesus Christ, nga palangga ka niya. Kag kalabanan sa mga Kristiyano, damo ko na storya, they feel unaccepted, wala sila mabaton. May balaan mo na sa ilang mga tinaga. Every time maghambal sila kag may self-condemnation, that's the time ma-realize ni mo, ay, wala gali ka-realize ni nga tao, nga Kristiyano, nga ginbato na sa ni Jesus. Ang sala niya ginpatawad na. No? May difference may difference gitanan. Kay butang nila ang ila kaugalingon, gina-compare. Okay, are. Hindi pag i-compare ang imo kaugalingon sa ibang nga tao. Ang imo panglakaton, your walk with Christ, ang imo pagpanglakaton kay Kristo, pinasahi sa imo. Imula na iya. Ikaw na iya. Magtandaaw ang Ginoo sa imo. It is as if ikaw lang ang tao sa kalibutan. Grabe, no? Ikaw lang gid. Ikaw lang gid isa. Kag pinalangga gid ka kayo. So, hindi pag ikumpara ang imo lawas sa ibang nga tao. Kay lain man na iyang ila nga pagpanglakaton. But instead, i-focus nimo kung paano mo pagid mapaayo, mapamature ang imo spiritual life. Kag matun-an paano magpalangga. Okay, kaya ang standard naton si Jesus, hindi standard naton iban nga tawo. Ang standard naton ang Kristo Jesus, si Kristo Jesus. Okay. May ara man nga kun nga may mga habits, may mga karakter, may mga kondisyones ang iban nga tawo nga gapalayo sa ila sa pag-akseptar or sa pagkilala nga gina-accept na sila ni Jesus Christ. Ano ni? May mga batasan kita kung kisa mga utod. Kapareho sang sige gihapon ka kadtos kalibutan. Ang imo mga abyan kalibutan-on. Ang imo mga kilala kalibutan-on. Duwa lang kabutang ang matabo. Either madala mo sila
sa kay Kristo or ikaw madala balik sa kalibutan. Amen? So, diin dira, duha lang matabo eh. Kung ikaw permi ka gaupod sa kalibutan-on nga mga abyan nimo, may tendency gid nga madala kanila. Kung hindi pabakod ang imo nga faith, imo pagtuo. Dapat pabakuron mo anay ang imo nga kaugalingon. Kag isa pagid ka issue sa isa ka tawo, ang shame, no? Ang shame nagabot ini ang kahuya bala. Nakasala kita tanan. Kung may sala ka, may shame gid. Ang shame is brought about by sin. Ano ko buot ko sing ganon? May isa ka bata, may kilala ko isa ka bata, may ginhimo siya, I think ginhulog niya ang soft drinks to or pagkaon, no? May isa ka party ko ginkatuan, ginhulog niya ang pagkaon, intentional. So naghula na na tumba ang pagkaon siguro to, no? Kaginhambalan siya, ginhula mo nino. Ginsaway siya bala. Wala siya ako sa sala. Gindinay niya. Instead nagpalayo-layo siya. Kung may sala ka bala, inablang imo nga tendency nga magpalayo-layo, magpakuan anay sa kilid. Nakuan ka mo sina. I'm sure nakaagi ka mo sina. Na kung may sala ikaw, ang tendency mo, mapahigad. May sala ka mo. Nakuha nyo? So, amoy na ang shame. Kag, may shame, may kahuya kung kita maghimo sang hindi amo. So, dapat careful gid nga you walk always in righteousness sa kinamatarong. Okay? Sige, panayon ta. Number 2. I-value nato ng ibang nga tao, pinaagi, kaangay sa pag-value sa aton Ginoo. No? Paano na yung buot ko ganon? May isa ko inablang Swiss knife, ang gamay nga lansita, gamay nga knife, no? Ina folding knife. Ina siya, ginhatag pa sa akon lola, gamay pa ko. So may value ina sa akon. Kung hambalon mo ko pila value sina, ako ginavalue. Maski daw ka ordinaryo lang sa tsura. Pero sa iban nga tawo, ina ang value wala ginapulos. Ano man lang naman, galaway man nga knife. No? So ang value gali is your perception. Ang pagtanaw nimo sa iban. Naikaliwat. Ang pag-value, ang paghatag sang Paghatag bili. Imo na perception, ari na diriho. Ang iban nga tao, may value ang bag. No? Well, akon nga wife. Wala, ambot ko pamati siya. So, namiyan sa mga designer bags. Wala siya pamati. So, sa aki iya may value. Namiyan gid siya. Okay? Pero sa ako, it's just a bag. Nakuha nyo? So, amo na perception gali ang value. Amo man sa aton mga utod sa aton mga utod. Sweetheart, sorry. So, amo na nga kinanglan ang value sang tawo kay tanan kita ginpakamat yan sa aton Ginoo, pinago siya dugo, nagpakalansang gid siya. May pilas ang iya kamot. Tanan kita, kung i-value ninyo ang kabuhi ni Jesus, pila ka? Kung tagaan ta bibili. Ang kabuhi ni Jesus, pila? Tanaw nyo, pila? Priceless. Tigina sa imo. Ti ano ka na subong? Priceless ka man. Priceless ka man. Nakuha nyo ng bilhin nyo subong, you are priceless. Amo ng pagtanaw sa Ginoo sa inyo. Amo ng value mo. So, hindi pagtanawa ang imong kaugalingon with all your weakness. Kabalo ka magtanaw, aton manap ang value naton sa aton kaugalingon. Dili naga-start, anong pagtanaw mo sa lawas mo? Ang nakita talang permi, ang aton nga, weakness. Ay, hindi ko na iya, kaya muna. Kung may kadalagaan kita, ay taas man tanaw sa aton lawas. Hindi man inang aton value. Ang value naton, ang bili naton, ara kay Kristo Jesus. Eternal na iya. Eternal. Wala na iya katapusan kung nara ka sa iya. Nakuha niyo mga utod? So, ang imo present condition, ang sitwasyon mo subong,
hindi nagakabot sing ganon, nga amo kasi na ang value mo, hindi. Kundi ang value mo, priceless. Amen? Sige, ma-close na dali na lang. Next, forgiveness. Gimbutanggid naton ina diri kay mo ning pinakabudlay. Kung ikaw nagahigugma pinagi sa pagigugma ni Jesus, kay balo ka dapat magpatawad. Hindi pagtaguan na da. Every day is a situation for forgiveness. Kay tanan, everyday mong sitwasyon may tendency gid, may best gid nga ma-offend ikaw, ma-hurt ikaw, masakitan ikaw. Tanan everyday, careful lang ta. Even mag-drive ka lang, may mag-cut sa imong ano kasi ni? Nga salakyan, ano na dayon ka? No? So hindi na pag-ibutang sa heart, i-release dayon. Hindi even sa families naton, sa aton mga aton nga wife, sa husband, sa kabataan, may mga times kung nga ma-hurt kita nila. Pero kabalo ka mga utod, i-release dayon. Hindi pag kim-kima. Ako yablan, nag-pati ko mga utod, ari matiin nyo. Kung may unforgiveness sa heart nyo, ina siya is a cause for what? For cancer. Gapati ko na bala. Kaya damo na ko kilala ng mga tao nga nagka-cancer because may madalom nga unforgiveness sa ila heart. Wala sila gapatawad. Okay, nakuha niya? So patawad gid. Maski ano pa nakadako nga kasala, dubo kasala, patawad na lang. Wala may madula sa imo. Correct? Ang imo lang gid nga pride. Because ang pinaka-source ng unforgiveness is your bugal. Okay? Next, matapos na mga utod. Believe in others like Jesus believes in you. Naga-believe gid si Jesus sa imo. In fact, naga-cheer gid siya. Nagakuan gid siya sa pagpanglakaton ta diri sa kalibutan. Ay ina siya si Sister Maricho, Sister Dibs. Kuan ko na anak ko gid na siya. Kag pinalangga ko gid na siya. Kag ginalauman ko gid nga magdaog victorious na sa iyang. Amen. So amo na. Believe gid sa imo lawas kag believe man sa iban. No? Problema sa iban nga tao, wala sila naga-believe sa ila lawas. Kay ginatanaw nilang ila kagalingon nga nubo. Hindi pagtanaw nga nubo lawas mo. Kay ginbalyo ko na gani sang Ginoo. Or wala may gapati sa imo. Every time magstoryahanay ka mo sa lamesa, mga pamilya, kabalo ko gid kung sino ang wala naga-believe sa iya itong pinakagahod. Kay gusto mo batian, nakuha niyo ang bot ko sa ganon. Ang pinakagahod, amon ang mga tao, nga wala sang they feel nga wala may gapamati sa ila. Hindi kuan lang na ya situational na ya, hindi na ya kuan na case to case basis, no? Pero usually ang tendency mo nga gusto ka pamatian, magahod ka, you seek attention. Nablang ginatawag nga kulang sa uy, kabalo ka magali. Okay, next. How do you turn this around? Paano naton himuon So, patihon naton, mga utod, kinanglan gid magbasa kita sa pulong sa Dios para may balaan naton kay isa ini sa mga disciplines sa isa ka Kristiyano. Reading the Bible is one of the discipline. Discipline nabla in order for us to grow spiritually. So dapat kung Kristiyano ka gabasa kagid. Because you will know, amo ni aton nga manual, instruction book. Kabalo ko ang mga TV na, may instruction book na, may manual na nga dala. Paano naton magamit, nga ma-optimize ang paggamit. Amo man kita, amo ning ginatag sa aton Ginoo. So basahon tayo para may balaan naton kung paano ang aton Ginoo magtanaw sa aton. Okay? Next. Nagkuha si Jesus, nagkuha si Kristo Jesus ang 12. Ordinaryo lang gid nga mga tao, wala tinun-an. Mga mangingisda, mga tax collector. Sino pagid? Ano pagid tong kanila? Mangingisda, tax collector, no? And then, fisherman, mangingisda, no? Kaginhimo niya para nga ang mga wala sang alam ang ginkuha ni Jesus man. Wala ka mo na panumdom sina.
Para hindi ka tikal? Para mag-glorify siya. Para hambalo nato nga hindi, it is not about you, but it is about Him, Jesus. Kaya gintagaan kita sa Holy Spirit. Mga utod, ari na lang ang last na tip. Kung paano ka magiguma just like Jesus, is to have the Holy Spirit work in you. Kaya ang Holy Spirit, ang balaan ng Espiritu, among naga-enable, naga-buldig sa aton, naga-empower sa aton sa pagpalangga. Amen? Okay. Next. Matapos na ta. Okay. May assignment ka mo mga utod. Hala, i-gradean ta ka mo next week. Magbalik ka mo. Practicing love. I-apply ta. Tanaon ta. Okay. For this week, sa sininga simana, aring paano tao? Show acceptance. Hindi pag-reject ang mga tao. Pakita nga gin-accept mo sila tanan. Kay sila tinugaman sang Ginoo. Nakuha niyo kung butsi nga nun? Accept people with all their shortcomings, their weaknesses, and also their strengths. Amen? Number 1, accept people. Affirm the value of. May ngalan na siya dapat. So, dapat tanan nga tao may value, the same value nga ginatag sa aton Ginoo. Amen? Sinina nga si Mana ha? Pagwa na ninyo dire, mabuwas Monday, matrabaho na kita, manegosyo na kita, hindi nyo ginipagkuhaon. Dalaan nyo ni. Assignment ni siya. Number 3, offer forgiveness. Wow. Hindi, I'm sure, ginidamo-damo, ginmatabo sila nga si Mana. From Monday to Saturday, offer forgiveness. Tandain nyo ng mga utod, kay testingan, gid ka mumbot sa inyo da. Dapat makapasarta 75%. And then last is, demonstrate trust. Pagsalig. Pagsalig kay sino? Sa sino ginakinanglan sang pagsalig? Nakuha nyo? Ihatag sa inyo sa Ginoo ang sitwasyon para ma-demonstrate ninyo ina. Siya nang bahala sa inyo. Kay ini pagpanglakato na walk initanan sa aton. Amen? Sige. Wala na? Next. Sige. Salamat, gid. So, tindog tabi mga di taanay. Amay, salamat gid Ginoo. Kay ikaw, ari diri subong sa amon nga tunga. Kay ikaw nagahambal sa tagsa katagipusuon nga ari diri. Ginatudluan mo sila, ginatudluan mo kami. Paano sa pagpanglakaton upod sa imo? Kag Ginoo sa sininga simana, buligi kami. Pinagi sa balaan nga espiritu. Tagai kami sang nagakaigo nga kusog sa pag-follow, sa pag-obey sang imo mga command sa amon. Even love, command mo ini sa amon Ginoo. And today, Lord, ginasubmit tanan namon ini sa imo. Kay kung kami lang wala gid, imo ini tanan, Lord. In the name of Jesus we pray. Amen. Sige, pungko tanay. Kanta ta. Ma-communion ta? Sige, samtang ginahatag ang communion elements. Last night, as I was reflecting, nag-meditate ko, regarding communion, regarding about the blood, ang dugo ni Jesus. Nabasahan ko ang iya ni story ni Abel. Ni Abel bala? Utod ni Cain. Kilala nyo? No? Si Adan kag si Eva, nagbata. Ang una nilang bata, sino? Lula ko mo kabalo. Si Cain. Okay. Ang sunod yung bata, sino? Abel. Okay, manghod si Abel. So, meditate ko, nahisa si Cain kay Abel. Kay ang halad ni Abel, ginbaton sa Ginoo. Wala yung ginbaton ang halad ni Cain. Ang kay Abel ang ginbaton. Ano natabo mga utod? Ginpatay. Ginpatay ni Cain si Abel. Okay? So napatay si Abel. May reflection kung may contrast ang kabuhi gali ni Jesus
sa kabuhi ni Abel. Ano ni? Tatlo lang ka contrast ang aton nakita. Number 1, ang kabuhi ni Abel ginkuha sa iya against his will. Hindi niya kabubuton. Ginpatay siya mo, gin-murder siya. So hindi niya kabubuton, nakuhaon sa iya ang iya kabuhi, ginpatulo dugo niya. Number 1. Pero kay Jesus Christ, ginhalad niya willingly. Kabubuton ganyan ni Jesus, ihatag ang iya kabuhi. Yung patulo niyang dugo niya para sa aton. Amen? Amo nang una nga contrast. Number 2, contrast. Ang dugo ni Abel naula sa duta, nagasinggit sang ano? Vengeance. Vengeance, ano ganing vengeance? Revenge, ha? Panimalos. Nagasinggit, panimalos. Justice, justisya. Amo nang ginasinggit sang dugo ni Abel, halin sa duta. Ang kay Jesus naman yung dugo, nagasinggit sang, forgiveness. Mercy, kaluoy. Grabe, no? Kaluoy, forgiveness, compassion. Amo nang singgit sang dugo ni Jesus. And lastly, ang dugo ni Abel diri sa kalibutan, ang dugo ni Jesus dito sa langit ginbaton para sa kapatawaran sa mga sala. Amen? So amo na ginakuan ko kanami sa dugo ni Jesus, kag gina-celebrate ina naton every time magpartake kita sang communion. Sister Lynn, wala ko. Ara na tanan, may ara na. Sige. Thank you. Salamat. Grabe ang pagpalangga sa aton Ginoo. Sang gabi, sang ginluiban siya. Sang Last Supper, ulihi nga paniyapon. Ginkuha niyang tinapay. Kuhaan tinapay. Dali lang. Kuha niyang tinapay, nagpasalamat, ginhatag sa iya mga gintutunan nga nagsisiling, ini amo ang akon lawas. Ang lawas nga ipa-broken, ipa-tad, no? Para lang sa inyo, sa aton. Ipagaula, ipaga-offer, ipahalad sa kapatawaran sa mga sala. Batunan niyo ini, kag panumduma, mapalangga kita tanan. Buhata ini sa akon nga handumanan. Kauna. Pagkatapos, ginkuha niya ang kupa. Ang kupa sang bino, kag nagpasalamat siya liwat, ginhatag sa iya mga gintutunan nga naghambal sa iya mga abyan. Ini amo ang akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, kakatipan. Ipagaula ini sa kapatawaran sa mga sala, sa pagpakita nga kamutanan, kita tanan palangga sa aton Ginoo. Naginula niyang iya dugo para lang gid sa imo kag sa akon. Buhatan niyo ni sa akon handumanan. Inom ta tanan? Salamat Ginoo sa imo kaayo, sa imo pagigugma, sa imo pagkabalaan sa among tanan. In Jesus name, amen. Makanta tanay. Kahibig sa pagkabalaan mo, kung ganun kinangalan mo. Balaan ka Ginoo, katang pagdumalag mo. Kakambyo ako sang pag
Hallelujah. Salamat gid Ginoo kay ikaw lang gid ang makakambyo sa amon. Tungod nga balaan ka Ginoo, ikaw lang gid ang Dios nga dapat himayaon. So, ready na kamo sa aton paghatag? Sa aton nga tithes and offering, pero bago ta maghatag, basahon ko lang sa Santiago 1:17, hambal niyan. Kay ang tanan nga maayo kag nagakabagay gid nga ato nabato nagahalin sa Dios. So ang tanan subong ara da sa inyo halin ginatanan sa Dios. Siya amo ang naghimo sang tanan nga butang sa langit nga nagahatag kasanag diri sa kalibutan. Kag bisan ini nga mga butang nagaliwat kag nagabaylo ang ilalandong, ang Dios wala gid nagabaylo. So dayawon ta gid ang aton Ginoo sa paghatag kay siya lang gid ang rason kung nga makahatag kita, no? So bago ta maghatag, mapasalamat kita sa Ginoo. Ginoo, ginapasalamatan ginamon ang tanan-tanan nga ginhatag mo sa amon. Ginabalik ginamon Ginoo ang pagdayaw, paghimaya kay makagagahom kagid. Tungod sa imo Lord may ubra kami. Tungod sa imo Lord makakaon kami. Tungod sa imo Lord makagiho kami. Ikaw ang amon kusog, ikaw ang amon nga kalinong, kag ikaw ang amon kabakod, kag ikaw ang amon kabuhi. Gani gina-offer ginamon sa imo ang amon kabuhi. Salamat gid Ginoo. Salamat gid. In Jesus name, amen. Hallelujah. Maghahatag kita. Hallelujah. Kinaamba. Hallelujah. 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 Gugma mo ginaamba. Makatilingala ang imo nga gugma, wala nagakambyo patbot sa Ginoo. Gugma mo misteryoso, nagakaumpawan ako, wala may makatublag para sa akong tupad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gugma mo ginaamba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gugma mo ginaamba. Hallelujah. Mga utod kung sino sa inyo bala ang gusto magpapangamuyo, magpray, pa-pray over, pwede ka mo ka stay sa inyong nga lingkuranan kag may makadto sa inyo nga magpray. Okay lang? Sige, kung sino lang gusto. Okay? Sige, tindog ta and receive God's blessing. Isa na naman kasi mana nga pag-atubangon naton kag ang prayer to this morning is to have the strength. May kabakod, may kusog sa pag-atubang sang tanan nga mga pagtilaw sang kabuhi, no? Hinalan mangin mabakod kita nga mag-stay firm gyapon, nagatindog kita gyapon sa pagtuo sa aton Ginoo. Amen? Sige, duko lang, piyong, and receive God's blessing. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance towards you and pour upon your life His peace, His love, His joy, His grace, His love. In Jesus' name, and all your people will say, Amen. Plakpakan tang Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Sorpresa, nag-aalalawas akong nga kasadya.